Sa syudad sang Escalante, Negros Occidental, Barangay Kagawad, ginhatok-hatok labo sang iya mga tinawo. Samtang sa may Bacolod City naman, construction worker, ginbunong kaupod niya construction worker bangod, nagapangimot. Yaring balita nga itong gintutuka. Todo ang paghinulsol sa construction worker nga si John Ray Francisco bangod nagpadala-dala ini sa emosyon nga nagresulta sa iya pagbuno sa kaupod sa obra. Istorya sang suspect gindala siniyang Iloy isang iya tatlo ka mga kabataan sa Bacolod halin sa binalbagan bangod sa tuman nga kahidlaw. Apang ginsuspetsohan nga type sang biktima nga si Reggie Batayin ang live-in partner gani na impito. So, pabulagon kami niya sa ano, moto nga napinsaran sa akong ulo nga. Nilaw ka balo kung patyo ko sa kung kay hubog ko mo. Natabong insidente sa motor pole sa Bacolod City Water sa Kamingawan, Barangay Sefania. Kay nasang kaagahon na recover ang gamay nga kutsilyo gingamit sang suspect. Sunod sa kapulisan, magluwas sa selos, daan na kahilugutanon ang nangingkaw sa mansang krimen. Kapakita lang ang lab nato ng isa katao. But of course, kailangan na i-talk niya muna yung partner niya. Na wag na kung anong na-receive niya ng mga chismis o story, hindi na, kumbaga, idaan kaagad sa init ng ulo. Para yung nagapaayos sa ospital ang biktima. Sa Escalante City naman, nagapaligo sa kaugalingon niya dugo ang barangay Kagawad niya si George Espada Jr. Nagainom-inom ini kaupo ng iyang mga abyan kag tinaw sa asyenda sa barangay Libertad. Natapos ang sinadya apang ang tingalang asawa sa biktima nga wala pa ini nakapauli. Nasapwa na lang ini nga wala sang kabuhi. Arestado sa Day Roberto Aberina kag Jolito Katipay samtang padayon pa nga ginapangita ang tatlo ka mga suspect. Padayon ang investigasyon sa motibo sang krimen. Upod kay Reynold Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.